Idik nga ginbunag nga may duha ka lawas apang isa lang ang ulo, ginapatihan niya swerte ang dala sa pamilya sang tag-iya sini sa Bagao City. Yaring balita nga itong gintutukan. Daw ka nga isang kaugalingon niya bata ang pagtatap ni Maymay sa iyan na yon nga isa sa mga nagasuporta sa ila pagpakabuhi sa Barangay Maringin, Bagao City. Gani mo na lang iya pagkabalaka, sang ang iya na yon nagbunag sang isa ka pinasahi nga idik sang damlaglang. Isa lang ang ulo sini, apang may duha ka lawas. Dua lawas, isa ulo, apat dulunggan, walo man tiil ya isa lang sila kapusod. Ay nakambala nga unya ba na nga swerte tani kung nabuhi, galing nga muna pagwae patay na yun. Bangod sa kondisyon, napatay ang idik. Apisar sini, nagapating pamilya nga nagdala ini isang swerte sa ila pamilya. Butang nga ila ini ginlubong sa ila mismo og saran. Kay kanami blata nawon haw tapos dang daw ka dako saya nga daw ka iban gidya nga lain gid. Oo, sa sulod gidya sang compound sang para hindi na magwa ang swerte dire lang sa sulod. Masobra noon si katuig nga nagasagod sang kasapatan si Maymay. Ang bana sini ang isa ka sikyo sa Provincial Capitol Building. Nadulaan man sa idik, nagapabilin nga malipayo ng pamilya. Bangod sa tunga sang pandemya, may nabilin sa gihapon nga 5 ka mga idik nga maghahatag sa ila sang dugang nga income subong nga may krisis. Opod kay Rina Castillo, Adrian Prietos, One Western Visayas.